Sa Good Vibes, isa sa mga tradisyonal nga ginahanda kung Paskwa amo ang kastanyas. Sa Bacolod, may pila nga nagasugod na sa pagsanlag sang kastanyas o kun chestnut. Patimaan nga nagahilapit na ang Paskwa. May report si Romeo Subaldo. Kung magsugod na gani ang pagsanlag ang pagbaligya sa chestnut o kastanyas, buot silingon, lapit na lang ang Paskwa. Nobyembre kag Disyembre ang season sini. Diri sa may wakong sa Capitol Shopping Center, nagsugod na sila sa pagsanlag sa nagligad nga semana pagkaabot sa stocks gikan sa Manila. May ginapahimuon sila nga makina bilang lulutuan sini. Makina ang nagapadayon sa paggalo sang kastanyas samtang nagalibot. Ginasanlag ini food sa mga pebbles. Suno sa manugluto nga si Roberto, ini para masiguro nga luto ang sulod kagwa. Nga may bato. Para nyo mapuno ay batok na sa prilaw pa. Dapat yung batok para musamo ito na dulungan na lutok. Saktuhan lang, hindi sa batok sa sagwa. Sa sagwa kag lutok ida sa sulod. Oo. Kainasang aga, may 15 kilos na sila nga ginsanlag. 2 ka oras ang nagligad, amo na lang sini ang bilin. Gani nagsugod naman sandag sang ikaduha nga batch. Nagalabot sila sa 30 kilo ang mapaubos nila sa kada isa ka adlaw. Sunod sa isa sa mga staff sang wako nga si Flory, amat-amat na nga mabakal ang chestnut kun bulan sang Nobyembre. May nagapangita na sini, 400 pesos ang kilo. Ang iban, nagabakal ang anay tunga sa kilo. Pagkarason nga adlaw, mabalik naman. Ang isa ka customer, once makakita di sila kung curious sila, nabakal sila tagtunga sa kilo para lang dilawan. By the next day, gabalik sila. Nabakal na sila 1 kilo to 3 kilos. Sang makita sang sini nga lalaki nga nagasugod na sa pagtiyog ang lulutuan sang kastanya sa gwa sang baligyaan, naghapit siya kag nagbakal. Sir, kapag kita kagidya kastanyas, basta mo yung season, Paglabahin na uy, katiyog na. basta katiyog, lagi naman tayo again. Okay. Lain naman abi ang sabor sang sini nga klase sang nuts, tulo tamis. Okay. Tapos ikuha ko lang siya. Sakto na pagluto sa sulod. Istorya pag di Flory nga para sa iban kabahayan sang ila nga ginahanda kon Pasko ang kastanyas. Ang iba naman ginahimo ini nga pangregalo. Though hindi kompleto ang Christmas kung wala kastanyas. Daw mo na, mera, ginaig pagpatinga mo na. Oo. Okay. Pag-order sila dire para sa ipang-guest man nila sa pamilya nila. May gabakal tag 10 ka kilo, gaka-reserve tag 10 ka kilo, mga Kung subong tag 30 kilos ang ila mapaubos sa kada adlaw, amat-amat ini nga nagasaka, tubtub na sa Disyembre. Kaag sa kada petsa 24, makapaubos sila sang tag 200 ka kilo.